Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules kita, Nobyembre 20 tuig 2019. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki naton nga magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, no? Mga naga-monitor nga magka-aksyon naton, mga mahilig sa social media, no? Ara dira sa Facebook Live, may available nga chatroom nga pwede kamo makapadala sa inyong mga mensahe kag amo man sa YouTube. I-monitor nyo lang kay pwede na kita mabatian. Aksyon Hotline! Ipadala ang inyo sining mga mensahe dira, ang inyo pagpanamyaw sa magkakilala ninyo, ang mga reaksyon sa aton mga talakayan karon nga aga. Aksyon Hotline! Kung wala ka naman sa Facebook account, wala ka internet connection, nga hindi ka makakonect via YouTube o kon Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, pwede gyapon makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad gamit ang inyong tagsa kang mga cellphone. Ipadala lamang inyong mga mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline! With Aksyon Henry Spulgar sa technical side, backup tag karon iyang nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag araman si Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Suspect sa ginaligar kaso nga paghimulo sa 13 anyos sa syudad sang Cadiz na aresto diriho sa Talisay City. Bao grabe, ang sospetsado mapati ka mo sa indi 14 anyos pa lang may kaso man nga rape. Aksyon Hotline! Kag madamo pa sang involvement, no, sa pila ka mga cases nga nakomiter niya. Damo siya mga lugar nga natiniran, suspect, ginimuteg ang krimen. Sige ko na natumba ang victim nga ginangkas siya sa motor. Ano pa naigo sa foot race? Do hindi amo. Aksyon Hotline! Hibaloon naton kung pilagin ang padya kag sino bala ang nakatudlo sang suspect nga dira nagpanago sa syudad sang Talisay, kasunod sang follow-up operation o kung patigayon nga pagtutok sang kapulisan
sa sining nga krimen. Hotline. Sa headline number 2, ari ay abay bust naman Now kagabi actually may aras ang buy bust operation pero hibaloon ta ang dugang nga detalye kag sumangman ang latest nga mga information gikan sa police station number 2. Bato kaya sa 31 anyos ini nga suspect nga ginsubject sa buy bust operation nagpositibo poverty the fiesta mo sa tubang sang mall dira sa may Fortune Town, Barangay Estefania. Matapos nga dito na materialize ang transaksyon. Hotline. Headline number 3, congratulations kay Mayor Evilio Bing Leonadia, no? Man of the Year. Ang iya sining damlag lang na baton nga award sa ginapatigayon nga kuano sa ginapatigayon nga awarding ceremony dito iya sa bahin sang Metro Manila bilang isa sang mga napilian o kung nagbaton sang pasidungog sa Asia Leaders Award 2019. Hotline. Damo man sang mga aksidente nga nagluluntad diri sa palibot sang probinsya nga aton tutukan may nalapakan man sang salakyan, no? Nga nagluntad iya ka gabi i-check naman ang karon kay ang report ni CCTV anyos naman iyas Victorias na nalapakan sang trako. Hotline. Kag maigin reklamo naman nga army sa Cadiz City. Ano ini man nagpalupok kuno armas? Hotline. Amo na sa upar ang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga no diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa aton sini nga mga ka-aksyon nung reaksyon nyo diri ho. Si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpalayag nga iya na nagbando siya nga iban ang paggamit sang vaping, no? Ang vaping. Man ang vaping din kakita sinaman kung magsuyop kang magbuga ang mga nagagamit sang vape. Ang isa ka kwarto kung ara ka mo dira nagatiner, halimbawa sirado ang kwarto, so sa ano malang nga may ara fogging operation ang City Health o Provincial Health Office man. Hotline. Puwerte ang bugaya mo, tisiling sang Pangulo, wala sang mahatag ina nga kayuhan. No, in fact, siling niya, tibudlay na kay damo niya malitan. No? May mga record, mga daan nagligad, nga diri mismo sa Visayas, may una nga kaso sang babayi nga nagpositibo o kon nakaangkon sa balatian bangod sa vaping. Hotline. Tinagmando na siya sa mga law enforcement agencies. Ang mga naga-vape sa pampubliko nga mga lugar, sa mga serado nga mga kwarto nga tidamo nagatiner nga tawo, arestuhon. No? Dapat dumili na ini. Now, ting syudad sa Bacolod, may ari man kita diri. Debla may ari kita diri nga pending kag aprobado nga ordinansa sa smoking ordinance. Tido na tunaw lang ganito, gadinakpanay pa. Hotline. Sa iban nga mga lugar, bisan sa no smoking ordinance, puertiya kay strikto. Bisan ang syudad sa San Carlos, diri sa probinsya, kung pagpanigarilyo sa pampublikong mga lugar, hindi ka pwede ito. Istrikto katama no ang ila sinig gobyerno sa pagpatuman sang ordinansa. Hotline. Tidiri sa aton ang nagapanikasog lang sinisadto ang author sining ordinance mo si Councilor Cesar Distrito, no? The former Councilor Cesar Distrito nga amo gid ang nagapanikasog silingati pasakaan ta kaso kapin pagid ang mga pasaway na gid bala, hindi lang ang mga mismo nagapanigarilyo sa pampubliko nga mga lugar, kundi nagalakip man sa pilag ka mga commercial establishment nga nagaalaw, no? Nga nagatugot sa ilang mga customer nga mag hit sang sigarilyo, no? Especially nga wala sang designated nga smoking area. Hotline. Tigaling doon nalimunaw man lang to, sang ulihi dawain naman
nagalibot ang mga enforcement kon no smoking task force since una bes ang problema nila duway mas laslakyan kuno. Action Hotline. At yung imuon nila masakay sa di pasahe, foot patrol, kag amo na mag-operate. Yambot ka sige pa na ha? Action Hotline. Now, there is a vaping nga paggamit o pag-vape sa mga pampublikong mga lugar, tinilang tawon naton kayang mando, ialin sa presidente, gid mo, nga dapat istriktuhon kag kung sino man ang wala nagasunod, nagabayular sini, tidakpon, Action Hotline. na amo na ang isa sa mga balantayan ta nga mga development, kag kung anong matabo sini, kay no less than the president, amo iya ang nagpapanaog sang mando. Action Hotline. Ayos let's go to work na. Dari sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon dugay-dugay unahon ta si Aksyon Alvin Graba direkta dira sa syudad sang Talisay kay kumadumduman yo ining kaso balasang 13 anyos. No? Ang kaso sang 13 anyos nga estudyante nga sa diin ini siya ang ginaligar ginhimuslan no sang suspect nga nagpalagyo matapos magkomiter ang krimen. Duro balibad damo sumong balibad ang suspect given na ya nga mabalibad gilang siya pero ang nabaton kung nga information grabe ang background sinigali may mga kaso nga robbery sa Kabankalan. Ang kaso niya nga rape man allegedly dito sa Barutak Viejo no sa edad niya 14 nga daw mo naging gamit sa pag-aresto sa iyang warrant. Tiyari naman, may panibago naman nga aligasyon batok siya. Tigin panginwala ako, no? Nya wala ko ya, hindi na matuod, ha? Grabe abilidad, no? Ti may padya ni mo, nyagin apain para sa pag-aresto sa suspect. Action Hotline. Manang balita subong, kung hindi patyanay, rape, no? Kung hindi rape, aksidente. Action Hotline. Hindi man nato luyag tani nga pagbugtaw sang tawo bla sa mga taga Negros Occidental balita ta krimen no kag mga aksidente galing way tamimo perti subong aksidente ang mga heinous crime especially rape ari ang patrol sa follow up pa nga pagpangalagad ta karon nga aga direkta dira syudad sang Talisay. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na art ang ginaligar nga naghimulos sa 13 anyos nga bata nga babae estudyante ni siya sa area sang Magsaysay siyudad sa Cadiz ang nadakpan sang mga kapulisan sang Talisay City PNP through follow-up operation sang mga kapulisan sang area kung sang Cadiz Cadiz City PNP kag sumungman sa Talisay City PNP action art. Ngalan mo gani ito? Marlon. Marlon, tidak na edad Marlon. Ha? 26. 26, Marlon. Ila edad niya ko no? 26 na ito na art. 26. Amo na siya si Marlon Biboso. Ikaw si Marlon Biboso. Biboso. Isa siya na art. Si Marlon Biboso. So, ang aligasyon siniginumuslan mo ang 13 anyos na babatang babae, estudyante, anong babatang? So, nasama to, wala nang nambal nila. Ay ginistorya ko na yun sila natumba kami sa motor. Natumba ka sa motor? Oo. Kasi yung euro to lang pula to. O, sa tiga na pinatumba? Ito kong bilugan bakit ko sa tumigsid. Oo. Sa batuhan na ba? Kaya lang pa. Oo. Anong kutukuran sila? Kaya ikaw ang ginasudlo na responsable kapag gatumulos? Yan, balang magulang ko. Kaya namin ko pa kanakas ng wala ko, no? Kaya nakas ng mga wala nga lang ako kung sala nga wala. Hindi ko naman na makapalitay para sa inyo. Kaya naman ako na ako parang magtawhay ng karon. Nga magtawhay? Huwag kayo mo tisala? Kuon mo? Why kaya pala mo yan? Hindi na lagi na persa lang ako on kublaw. Hindi ko why ko naman yun. Aksyon Alvin pa magkutas si Marlon, taga diin gid siya, din siya nag-star nga nagkalabot siya sa syudad sang Talisay. Marlon, sa
Pagkadiin ka gidya, nga anak labot ka diri sa syudad sang Talisay. May utod ko di kagtiya sa Talisay. May utod ka kantiya sa Talisay. Dira siya kay Star. Dira ka diyan sa store o dira ka nagpanago? Dira lang sa sa Kanago. So anong rason mo nga nagpanago ka? Kaya yung panginwala mo una nga wala ka nagsimulos sa bata. Kakasilba ko isang muna pag ano ko at kapag kita sa aga, huwag ko na, balaan ko na muna. I-ano ko naman sa TikTok. Tapos? Yung ko, ano sa ako, yung balang ilangan muna. Yung ko na may muna. Yung ko, di sa mo. Tapos, din ka nga so na nag-continue nga barangay diri sa Panago. Sa barangay Sintag. Zone 5. Zone 5. Barangay Zone 5. Barangay Zone 5 action na art. Anong... Pero Action Alvin, ipasaysay ta na siya, no? Antes matabo nga natumba sila sa motosiklo. Himata niya ang victim, paano siya nakaangkas sa kay Marlon ko, no? So, antes natabo ang ining kwan. Ginaligari abing ang pagtumba nila. Ginaligar na ito ba ng pagtumba mo? Diin ka mo number 1 dari halin, nga anak ka ang kasay mo ng biktima? Dito sa Ilablay. Sa Ilablay. Una kasi nakat kaya kasi ko kamahal. Yung nga, nakat na dato. Yung ko, una-una lang dahil mamahal ko danay. Kaya nag-una ni siya lakas yan. Nga, wala kang talang to sa bangga to. Yung ko, pag-amot ko sa bangga to, wala mo sa. Piyag pa ko liwat sa plaza. Sa pantato sa, ano sa Litawayan, layo na sa Pamalay. Yung ko, hari ka bigil tayo mo. Alang kasi, kalakatan mo doon sa mga pinsita dapang nalaktan ng motor ko. Araw ko mga pakisahan dito sa nagsakon sa katiya, pagkambana ng tiya. Kasi pag ano niya, okay lang mo, ito, okay lang, hinahilay namin kita nilog. Sige mo nahan siyang nila, bertikan. Itabot sa pinupuno mo na, sige ulan-ulan law. Kasi danlog ng dalan. Ang guma sa akong panguna, bulog na. Nagano bilang guma, sisiyat sa bato. Amo pa nga na dahil sige ba na duwa. Kaya uway pa, ikadua pa na nga, ano. Ang unang-una niya, wala ka tawag tumano. Wala ka dito siya natumbang motor kung na naman. Yung ikadua ya, amo dito yung paghawid siya ko, nataktak siya. Bali yung concert ang hawiran niya. Kaya ano din yung pasada, kasi ko tumba na dito. Amo tayo naramaan sa na yung ulo sa napas. Para sambal sila yung pokpok kung sa ulo ko. Di, pero pag tumba, nga na pilasa ng bata, ano ginimo? Yan, nagsirit sa iya? Yung pagkatumba, kung tinapilasan bata, anong tabo yan? Nagsirit ka na yun? Wala, yung hakwat ko pang nga ang nag-bless ko, ang baang bata. Ang imo nga? Nag-bless. Ang hinablos. Ano mong kalit ng hinablos? Nag-bless pa kayo sa Hinablos sa pagkaisa. Tapos? Sige, hakwat ko dun sa ano, sigad. Kaya hakwat ko sigad siya, kabugtas siya. Na? Ang kabugtas sa nga siya tubig sa akin. Kung kuha ko sa tubig ay, grabe na tulog sa bigo yan sa ulo Diyo. Hindi na sila sa Diyo. Kaya ba ko sa misaro ng tuwas na kita ko ba ako sa ibang tao ko ano. Hindi ba misaro nila kung magabay sila nga ginano ko ng bata. Ano ito nga daw ga trapol at basic ano mo yun na. Hindayaan ko eh. Hindi ko rin kailangan mabaka ko ito. Hindayaan ko nga huwag na kong pulipali. Sus. Napagbaan ako sa trapol ng lahanan mo. Tiga kulbaan kayo na aksidente, kaya kung di nakatani na ngayo kabulig. Wait ka ito na nga yung huli. Ngayon po muna kulbaan ka. Wait ko na nga yung huli. Ngayon nga hinaplos mo. Na tumba ka mo sa motor. Layo, mga pamalay, tapos ang tulpa ko nag-vlog, nag-rattle ng nga pang pamisara kung anong hinuon ko. Bawa. Ako nga nakasitat ng amot ng pasada. Okay. Huwag yung silit ko rin sa harap ng amot ng hinuon. So, bali dito lang ni Action Alvin, sa kilid mismo sa dalan, gagintumbahan niya, na ginbili ng hinablos siya? Natabo ni, dito sa kilid ng dalan, kasi dito mo biyaan, ang biyaan, ang nabros mo? Dito sa, hindi sa damay, sulublos na damay. Sulublos na damay. Tapos sa motor-car dito sa, dito galang, tumba pa nga kung ito. Tapos sa sulublos ko, dito, pagbugtaw ya, pinokis. Pinakabugtaw siya, ano niya. Kaya pag kita ko nga, ang dugo ko labi, tapos ano ko dyan, ano na ako balaw, kalbaan ako. Yung aligasyon, pinapusan mo sa bato? Muna nga balong na sa akin, ginano ko sa kanya sa bato.
Te, wala ko, no? Ginapanginawa mo din lampot naman sa ito. Anong pag napilasan ng bata sa iyong ulo? Tungkol sa pagkatumba naman, kasi siyempre gadagan ang motor sa kalad na doon. Kaya sa motor ko, ubos naman ako siyempre. Patulong din. Nga, upo din dyan mga duwa nga ako mga lastra sa motor. Din na lastra sa motor mo? Din? May ara? Ay, Arabin, ang taon kaliwa? May ara. May ara. Hindi tulogin. Din na dampi. Te, why gid siya? Gaan mo na nga, Marta. Kaya nga mga sa Amo na siya? Oh. Ti Akson Alvin, kung mo nga hinablo siya man sa pakaisa na, why gigin inform ang amay abi, bisan kulbaan ka, kung mo pakaisa mo, taningin pabalo mo to, ay ang bata mo, hindi na nakaksidente kami, na-disgrasya kami. So, kay kung mo nga hinablos mo man siya sa pagkaisa, wag ibigyan ng rekta sa balay nila, ginpapalo mo ang ginikanan sini, or inyo nga parinti nga, Ariyo, natumba kami to, na-disgrasya kami. Nakakulba ko gano'n ako paminsan sa amos na, kasi siyempre nagrato lang ako ng imuon mo. Parang nagsurga sa harong, hindi ko malakas, kasi bala kami dito at mga tawag. O, dayon, halin sa pagpalagyo ni mo, di ka nagrekta dahil, rekta ka pa sa balay ninyo? Makarekta sa balay namin. Why na? Okay na, o, di ka nagrekta. Sa nagrekta yan. Anong dala mo sa lapyan? Wala, nagsiyento. Ti ang motorya, di na itong motorya. Yung motor mo nagtabo, di na itong motor mo to. Sa, sa guys. Kaya, yung bilin ko lang. Sa din ko, no? Sa sagay, ito na aksyon na art. Ay, nakalabot na siya sa sagay. Nakalabot ka galing sa sagay. Grabing kulba. Ay, kalabot siya sa sagay ba? Ay, na. Ha? If ay pasulog ko sa biyernes. Daso nagsakay siya sa series. Sa dayon, sa series. Sino ginbilinan mo sa motor mo? Kaya yung bilin ko lang sa dalan. Ginbilin mo na, biyamang dalan. Bigyan ng aksyon na art na sa halindiriya to. May mga nakitang ko to kasalawas, dini ko na, nakatagi ka preso? Oo, sang number ko. Akson Alvin, pamangkuta sa kung tuod ni siyang 14 years old sa kung may kaso man siya nga rape to sa Barutak. So, sang 14 years old ka, may kaso ka nga rape sa Barutak? Tatlo kami itong naging. Tatlo ka mo naging mo? Diyos. Pagkuta si Marlon, nakatilaw man siya gamit illegal drugs? Sa Gimara. Gimaras? So, nag-ano ka to sa Gimara? Dito ka mananako? Wala. Bali, at itong rehabilitation center project lang sa mga underage. Underage. Rehabilitation center sa underage. Buting ganun to. Nag-usar ka? Illegal nga druga? Pag sa tabo itong, test. Oo, napagamit kami to. Sa gupod na naman ng babae. Ano ang gigamit nila? Shabu o marijuana? Ano gamit ninyo ito nga klaseng Marijuana. Ha? Marijuana. Marijuana. Pero subong yan gagamit ka pagyapon. Wala na. So, may bata na kuya. Wala na ko na siya. May bata ka na. Sila kabilong bata mo. Isa. Saka to, ka 4 bulan. Dito ato sa subong kanil. Kaya kabalong. Why sila kabalo to? Huwag kabalo asawa mo. Oo. Kabalo ang asawa mo yan nga may sa imong ginagyan, nakaagi ka rape before and ining natabo sa Balikan ta si Akson Alvin Graba, subong live, gina-interview niya, ining suspect sa kaso blato sang 13 years old, nga taga Cadiz City, nga aligar himuslan, kagin lampusan pa bato. Ang aligasyon karon sang suspect, sila nga hindi na matuod, natumba kami is motor, si Kadlok yan, nakapalagyo siya, nakalapot na ganisa sa gay, naggisakay lang sa series, pagkadto sa Talisay City. Akson Alvin, action na art, no? Subong ba usar ka pagyapon illegal nga druga? Wala na. Kay sugot ang nagsulitos sa media. Nasawa na ko. Dalasdang ko na ang tanan. Ang nabilin sa ako na, sigarilyo lang kag-inam. Pero ang droga, way na po ang bayaan ko. pero sa tong tiyempo nga ginangkas yung inablos siya, nakainom siya, wala. Sa tiyempo na to nga upod mo, ang kasay mong ginabdos mo, ano to, nakainom ka o kung wala? Kaya nang ganun sa gabi ko, grabe. Yung manay namin. Din sila nag-inom? Kung gano'n, nakainom mo o ano? Ano pa? Ang medyo bastante sila. Bastante git. Oo. Ano mo nga nainom niya to? Dual. Okay. Now, Dito sila nag-inom, Akson Alvin, sa balay mismo sang tatay? upod mo, ang tatay, sining 13 anyos, nag-inom. Oo. Eh, pag tumitanong ko, itanong ko ng mga balay, puro. Oo. Puro pamilya. Puro pamilya. Din gid siya kay Staraw sa Cadiz, aw. Sa Cadiz.
Bali, kaya nagdako ko diya sa drone ko na dako sa Cabisio, yung Babayawan. Kadis Viejo. Pero subong yan, di ikagid ka tinir, upod ang pamilya mo. Sa Kabanggalan. Kabankalan. Oh, pero nga nakalapos ka sa Kadis. Eh, araw ng papa ko. Pila ka na itong bulan, pila ka na itong Sang pagtaon, lang isang pagtaon, 31 kami nagkanto. Di mo, halik kami sa Kabanggalan. Eh, Ah. hindi tayo malindi kami. O tapos, Eh, dindala ko ang akong dalang dito. oh, Action Alvin, ipa-confirm ba siya nga kuno sa Kabankalan may rabiri man nato siyang kaso? Nagdarat man dito sa balay sang ako niya. now, sa Kabankalan, kay nagambal ka, taga-Kabankalan ka, may kaso ka to sa Kabankalan? Ang mo manahambal nila kay ang motor ko naging karanap ko naman. Ining motor nga dala mo? Oo. Diyos. Di hambal ko, ko. Ako ko naging karanap. Kaya ginulam mo sa iya. Ang WRCR na sa motor, wala sa akon. Pero ang balay sa akin, mga halungan ko lang. Mga mandikdakpan. Sa buto mo ganon, ginhula mo ang motor. Oo. Hindi ang ginahambal niya nga gikawat. Why ko naging kawat niya? Ginulam ko ginaya. Ginulam? Baw kaalwan man to yung tingya sa motor, gin pa gamit siya lagaw-lagaw ya? Kaya ang motor nagka-rolling na mo. Oh. Hindi na bus-bulo sa. Oh. Pero, gin pa ba lumugin ang tagiya sa motor yan nga arakad sa Kadis? Oo, hambal ko ganyan manindi ko. Before pa mag-31, naghambal ako sin ko mga rakat ko. Ito kumagalang nabulabol na. Oo. Halawang ilang. Pero sige ka, gin pa ba lumugin yan tagiya? Oo, mismo tagyag history ako, gid. O, ang ano ka nagligat? Pag-abot ng 31 o 31, malakas ako sang odto. Wala kang tagiya. Pero nakambal ako sa iya nga dalon ko. Tingupod ko lang sa Ubraman. Isiling ko, kambala lang sa nga, gindala ko lang motor, kaya nakakambal ako sa iya. Ngayon, tapos na anong kanong yaman naman ako, naging karnap. So, anong naging ubra mo na sa Kadis? Bali wala ko daw Ubra na bakasyon na kami ito Oh, bata anong ubra kasama mo ko. yan? Sa dito sa Kabangkalan din ito. Oo. Sa drive lang ko sa tricycle. Tricycle. Gadrive sa sa Action Arts ang tricycle. Ano nga, maliwat ka ni ito? Ay, Marilan. Marlon. Si Marlon Biboso, Action Art, no? Ano karon ng mga... Diin siya ka-star sa Kabankalan? Di ka gandi sa Kabangkalan Destiner? Dito sa Tagukon. Ha? Tagukon. Tagukon. Bokalayo? Barangay Tagukon, layo. Dito ka man gabiyahe tricycle sa Tagukon? Labot na nabayawan. Labot Mayawan? Oo. So, basi may panawagan ka sa sining pamilya? Naka-istorya na sila siyang paisaya? Naka-istorya na ka mo sa amay sining? Ha? So, may galayan ng boat sa akin. Nga man. Amon ako nang ganyan. Ito ko nang ganyan mo nga. Alang-alang karang sa bagay nga ako yung ganyan mo nga. Poon. Kaya punto diri na palagi pa no? O na lang yung ganit ko pa muna ang gawa mo. Kasi ang ako niya pag ano kaya, ba't ticket na sa hold ako. Wala ko naglakad ka kasi ito ko manago. Napilitan ako na nago. So nabalaan ko na nga. Ano ko nila sa position. Una, may panawagan ka diri sa amay isang parinti mo man eh. Ang amay sila may panawagan ka sa iya kan sa 13 anyos sila nga bata. Okay. Ano panawagan mo? Ano mahambal mo sa ila? Sa natabo? Ang binapangambal niya, wala na siyang maturan. Ang pagkatabo na siyang imong bata na kas, natumba kami nga duwa na sa motor. Di siyempre, kabalo ka man nga gatag sila piso mo, nagulan pagkagabi, ang dalan danlog. Sila nga pag nga tuloy-tuloy si paglakas namon, masundan ba ni ganay. Hidayaan namin nila tama sa ako kayo na paglagan. Ang tumangguro pa sana ko palo, mabisir ko nito. Because mapangga naman itong ulo yan na igo sa bato. Pag nga ako ng yadi na sa dalam sang matayang diya. Igo sang motor, sa naging Hindi ka dasdas mo, hindi ka magambal yan ang ginto. Kuko na sa kung ang bato, ay wagi na ako nga himo yan. Sos. Kakulda ko. Mula ko na kukbala ko ang himuon ko. Gindala ko lang to saya, sa hikat sa dalan ni Sirip to. Bali dito ko sa paano. Ano ka nakabugpag sa balita, ko to. Sige na. Do, Action Alvin, tama na. Do, ay ko gana sa mga pangsabat ya. Sige. Marlon Biboso Jr., no? Salamat kita, Marlon. Siya na art si At least Marlon, nabatian tang tingog ya, pero kabudlay
budlay patihan no ang ginapanghambal bla. Kung ikaw Action Alvin matanong ang klase tawo, nga ina ba lang intensyon mo mabulig ka na sinablos mo king karga mo kay ti medyo nadukan ka nga mabudlayan sa paglakat, aksidente karon nga natumba ka mo, napilasan din yang imo sini nga utok yang nga malagyo kay mo kay kuno nakulbaan siya kay basi pasibangdan ti kon in good faith ang pabulig mo maminsar kay amo na. Gani man aksyon na art, no? Anyway, total basi kunara na nga ton kung anong plano sang talisay. Sige be makutan si pupulis tada. Oo. Kung ari man ang ilay sining hepe subungaga. Abi sa dugay ng eksperyensya mo sa Action Radio, sa kadamo sang na-interview mo, mga nasugata mo mga krimen katulad sini, mapati ka siya? Action art, kung siyang pambalon, nakainom ang siya. Hindi na ya gani. Ang inom yan, hindi niya rason, kay kung gusto lang yan pa ang imo utok, kita ka inuman kita sa makahulubog ng limnon, ginako ta na, hindi ta na malikawan kay isa may mga party nga pakisama, bala makasyat kagin mo. Di bla? Oo. Ti action art, iya man na ginpanginiwala yaman. Ti iya na din kung magadepende man kung paano niya depensa ng iya kaugalingon sa korte. But anyway, ang pamilya nagapati man ang natabo amo ang ginhimuslan, no? Ang ining biktima ang ila sini nga 13 anyos nga bata. Action art subong sini actually may activity sila subong ang Talisay City PNP. So anong plano sinatanim pamangkuton tayo kung anong plano sina i-turn over na siya siguro sa Cadiz City kaya tutong complaint against sa iya mo? Oo, kay may gawali pa diri nga Pastor Action Art. Tubang mismo sang Talisay City Police Station ang sa pagkapastor na gawali. So ari pa man diri si Hepe. Base makakuha lang kita Action Art kung sang dugang nga mga impormasyon as to ano ang pinakamayo nga plano sang mga kapulisan, no? Sang Talisay City PNP, kumbala ini idulong dito sa Cadiz or Cadiz ang makuha diri. At least kumbala na inform naman ang mga kapulisan and as to sa dugang pagid nga mga plano. So Action Art kasi makakuha kita sang dugang impormasyon gikan diri sa Hepe sang police Talisay City Police Station. So rekta diri sa Talisay City Police Station ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalat, Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Alvin Graba. Hindi ko yung magpati. I'm sorry no, pero do hindi ko kumbinsido kasabat ka suspect nga si Bibuso. Man kung mayong intensyon mo, naglagaw ka to, nagbisita ka, sa ginag-claim mo pa ka isa, nga close sa imo, nga gusto mo buligan ang bata ni ang kasmos motor na disgrasya ka mo, inaya do tinangkuloy nga klase sabat na iya, no? So rigid pero do hindi ko gid kun ako ya pamati hindi niya mapatihan ang imo aligasyon toy nga ginangkas mo sa motorsiklo na tumba ka mo na aksidente tapos ang himuon mo iya dalon mo to sa ligwin niya ginsulod mo pa and then pagkatapos binayaan mo kay nakulbaan ka nga madudahan nga kung ano ginhimo mo, di karon daw kalayo, bala siyang sabat daw katinunto mang klase tao ni man. May mga record ka na nga daan, kung anong natabo, ang mga record mo sang una, sang 14 years old ka, nga na-involved ka man sa kasubong nga kaso, tiyari pagin, nano iniiyaman, daw sa, kung lapit ka lang, makatilaw kay GM. Action Hotline. Hindi na ginusto ni nga sabat. Pero anyway, may ara kita proseso no? Pero kung magwa ang findings siya nga nahimuslan o kung positibo, no? Nga nahimuan sa hindi amoning victim, tiwaikin may mo da. Pagbalik tabla karon kay baloon naton sa Hepe sang Cadiz City PNP kung ano ang latest kananong matabo sini sa kaso. Grabe, no? Kinulbaan siya, binili niya motor sa gay, kanagbalik sa Talisay. Hindi, kuya magpati si Imotoy. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pagkadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Aksyon banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:52 na. Good morning lang kay Leiden Navarrete, kag Nonoy Tahules. Gamonitor man si Carmen Sumugat, halin sa Hong Kong. Salamat Carmen Sumugat, no, kay Lipong, kay Paring Chupoy magbanwa dira sa Pungsod, China. Good morning man. Amo man sa kay Teresita Orita Kahuraw. Good morning, monitor lang ko di sa balay sang imo programa. Salamat gid sa imo. Johnny Balalitan, artamyaw ko lang da si Ando nga gatapas tubo kag kalbo nga gaobra busing sa Galo, Isabela. Salamat kay Joan Mil. Ara man siya ga-monitor from Victorina Heights. Kay Nong Lito Hipaya, Nong, kumustas tita? Kay Heaven, ara man si G.R. Rihon. Good morning. Salamat gid kay Jen Hisulgon, paring Jeremy Basti Girhin. Pare may agadra, salamat gid. Siling ni 6138. Siling niya, good AM, pagtumba sa motor, ang underwear siyang hinablos, siya naluslos gid sa idalom, mapalusot pa siya sang rason. O, kita mo? Damo gid hindi magpati. Sang imo sining balibad. Action Hotline. Si paring Noel Zambales. Oy pare, bukadugay lang kita way kita na ina. Kumusta ka na? Nga maaw taga monitor kami di ka ugtas kay Marlon ha. Hindi kay mo magugtas ka mo tong explanation na iya. Hindi pala pare, hindi kay mo kakita nga na aksidente na kamo sang imo hinablos. Kung matuod gid man nga na aksidente, tani didto mo lang sa kilid dalan mo siya ginbuligan. Kag dapos na nawag ka to, kung kinulbaan ka nang nawag ka ngayo kabulig, yung gindala mo pa to sa medyo sludlon, o nanoy ang purpose mo, hindi kidya mo Action Hotline. Good AM sir, mangkot ko tani isang status ang pulis nga ginakusar, rape. Si Apong Alagos ni, ay text lang ka, no? Parang at least may ideya ka. Sige salamat gid. Sa aton sining texter, no? Ang iban karon na lang dugay-dugay, kadtuan ta na yung ano, iban pagin nga mga development kag update kay may kaso pagid gali 2016 kun di ko magsala nga paidalom ni siya din
ang suspect no kay daw hindi gid amoy no do basi siya man ang ginalantaw bala no nga suspect sa krimen Action Hotline. na ala sige gida amo ginangimo sini nga ikalamay nga tulutunto ka duway kayaga ang imo yung ginimo ni halit gini no halit gini sa victim matapos nga hinablos mo na aksidente na kamo dason ya kuno akuon ko na lang o katuan ko bala si Action Roger Gotib kay parang nga makakuha kita pila ka ma-update siya to kay dumi ato to latest nga interview siya sa kay Sir Mansueto ang hipi sang Cadiz City PNP. Action Hotline. Available naman si Action Roger. I-check ta sabi. Action Roger, good morning. Kumusta nung latest na i-update? Anong hambal ni Sir Mansueto? Yes, Action Art, no? Kabahin Action Art, sinis pag-dakop na sa kay Marlon Biboso dira sa may area sa sunod ng Silay o Talisay. Si Police Major Robert Mosquito, siyempre, ang ila sini nga i-report pa sa ipakapot ng aga nga palubong man nila na mo kada coordinate man sa sila Talisay City PNP kag natigay ni isang gabi na gid no. Kaya ato sina-interview sa kay Police Major Robert Mansueto sa pagdakop sini sa kay Marlon Biboso alias Killer gali ni siya ang iya sini nga alias Killer kaysa mas gimbang yang alias Killer? Alias Killer ang tawag ang iya ginigali nga alias nga tawag siya Killer gid. Wala sa nga tawag Marlon kundi nga di si Killer muna. Wow. Ang kay ba ara gina sa magtimbang yang button gali may ara gina siya nga tato nga Killer. Grabe ba? Kinbutang niya, no? So, sunod sa kay Police Major Robert Mansueto sa aton sila nga interview. Yes, positive na rin dyan, nakuha gid siya. Dito siya nakuha gid sa Puro Katabla, Barangay Suntri sa Talisay City. So, natigayan gid man, no? Kay actually, do mga duha kadlaw sa sunod-sunod sa tropa natin dito na sa Talisay. Kaya ginahimo yan, transfer niya, no? So na timing gid no nga actually nakabuligid man ang barangay officials naton dito sa Barangay Suntri kaya ang sunwan kay sunto bisa gina ano yung mana gina lagyo-lagyuhan niya dito sa area mismo so nag-cooperate gid kaya nagbulig tigayon no mismo ang Talisay City Police Station naton na facilitate gid no na facilitate gid nga katigayon gid ang pagtinguha gid nga makuha gid siya nga madakpan. No, of course ang gingamit sir mo ang warrant of arrest ang Barotac Nuevo sa probinsya sa Iloilo sir. Yes, Roger, amo lang nang pwede nato nga magamit lang gid ang warrant of arrest niya sa considering hindi siya pwede madakop no sa recent niya nga case na i-file ba lang naton ang separate niya case niya nga rape case there is Cadiz City. Oo, important kita na nakpan na sa sir. Ako na din daw na kulbaan na sa iya. Anyway, sir, matabo sila turnover ni siya from Talisay to Barotac Nuevo o kung makustody pa sa Cadiz. Okay, gina-arrange pa nato na no kay actually file nato man kay karon man to makagwa ang biktima. So tinguan pa namon nga ma-file gid fast track separate pagit ang kaso. So gina-arrange pa naton kay pwede man no ang Talisay mag-turnover sa Barotac pero gi-arrange na naton to nga probably ang Cadiz na lang madala sa iya kay para ma-booking naton siya. Kay may separate case ba nga inong-file naton para sa iya man. Pero as of this time, sir, ara gid saya sa Talisay. Talisay. Oo. Talisay, okay, may procedure pa no. Ging tigayon lang alay nga ging custody dito sa Talisay para safety kay alang-alang na kagabi nga ko pagit. Pero ging confirm gid anay kagabi nga siya gito. Pero yung information, sir, nga ara siya sa area sa Talisay is from Cadiz, gid sir, no? Ka-transfer yan man lang dito sa Talisay, mga pila ka days pa man lang siya sa Talisay dito. Antes yung discover nga adto gito posisya niya. Kay support dito check pa naman na San Carlos nga ginakantuan niya man sa ginobrahan niya dati. So para gid sa Talisay. I see. Kay daw may kapamangkot siya kay may post sa Facebook blate nga nanakpan na no damo mo pasalamat. May pamangkot kaya Jersey no mabaton sa reward sila Jersey ko daw hindi pa naton mabalana kung ano ang concern para parte sa reward. Anong matugda mo sir?
Ate, okay. Ang sa reward na actually, nag-commit din man si Mayor Bading sa regarding sila sa reward. So, matabo sa reward, actually, kabalo makita kung sino nag-import sa to. I see. So, para nakakontribute ang talisay. So, para makabaton sila ang mismo gitang informant, no? Kay na-trace gin man na siya dito, upod mismo informant man sa Cadiz, pero ang matabo sila, istoryahan na naman sa hipi natin na sa talisay, no? Actually, may man problema kay according sa ila, no? At magbinuligay na lang gid kay objective diri nga makuha ang suspect. Correct. No, kay base kung mangbiktima pag ginatag sa talisay. So initially ang makabaton gid sa reward, actually aton na i-find out pero no, ang sulog gid nga nag-contribute kag magbulig gid sila. Wala na bot, no, ang informant nato sa Cadiz pati mismo ang dito sa talisay. Amo pa ni istoryahan nato, no, kay talisay dapat nag-import man mo. Sila gid mismo man ang nagpatigagin gid nga ma-interrupt dito. Kay actually nakatalagyo gid man sa sang kahapon. Oo. Sang dito ang trupa naging sulod siya. Kay sang udto pa. Kamutuno aga pa. Kuno to. Ano pa dito na rin actually. Kag nagtigayin lang ko nag-attend dito sa Bacolod sang confirmation. Halos sa tanang oras ginamonitor nato dito nga hindi lang ma-disclose, nga hindi mabulabog. So may isa pa di reaction at no, inayang may Police Major Robert Mansito kaya medyo malawig-lawig ato interview. Anyway, may payag pala sa ding at ang ilang pangabaygit sa bahin sang Talisay PNP. Okay. Tungod kaya ito dapat kaya dito ni Electa sa Barutak Nuevo sa Iloilo tungod kaya nga ilang Barutak Nuevo, galing di kay Barutak Viejo, Barutak Nuevo. Atong sa 14 years old, sa ginako ito kina, sa interview namon nga tatlo sila to ang naghimo isang krimen. Oh, te patay gito. Sus. Amo na gati rape with homicide kaso ito. Ang proseso nga pangabay ang pulis nga i-custodian na diri for the meantime ang ining suspect kasi Marlon Biboso tungod nga ipatigahin ang DNA kay nagka-coordinate naman ang pulis sa local government sunod sa Cadiz labi naging kay Mayor Maling Escalante kay sunod sa report niya to Maton nga maatagid niya ang local government sa suporta in terms sa ginatawag nga logistika kag mapaidalam sa dinit test tungod sa tong kaso bla nga natabo man di siguro daw 2013 o 2016 to nga kaso nga mayara man 8 anyos nga bata o 10 anyos nga bata to basta no grade 4 ang bata nga madumduman naton nga nakita man sa sulod sang kampo diri sa Masinda Corner barangay Cabao sunod sang Cadiz during the time of Police Lieutenant Colonel Idilo Simansano nga pinagpatigay sa DNA test to ang pulis tungod nga ang suspect sa tong amay sa bata. Pero ang makuha nga mga specimen kag nakuha nga DNA test dito sa amay wala magkatugma dito sa mga nakuha nga mga specimen sa forensic examination. So mutilingon nga hindi siya tong amay. Kaya mo na yung plano sa pulis nga i-custody diri anay kay ipatigay ng DNA test kay para matagaan mo siya tong bata nga sa subong wala gito action art matagaan sa justisya ang kamatayon man sa tong bata. Botang balon 2016 pa lang posible si Marlon ana na da. Correct ito taga puro kabila sa barangay Daga. Sos. Ote ang tabo nga giangot-angot ini nga pagkatapos sa krimen nagpalayo sa nila kasi mga lugar kalabot sa Barutak Bio. Kag dito nagtukar naman ang iya sinibalatian. Ginrape niya naman pagkatapos nga wanted naman to siya nagbalik naman siya di. Kag Santong Domingo sa Pizza Jess na tabo nga ang iya sinipakadua nga stepfather sining bata nga 3 anyos nagainom-inom sila nakita yan 3 anyos nga nag-offer siya kasi niya pabuwas dahil mag-eskwela ka sila niya dulong taka bakray ka sa motor pero ang stepfather kabalo na ganaan sa background sa iya sining pakadua ginambalan niya naktuling bata kasi niya hindi ka mag-upod sa iya buwas so ikaw lang isa kaya itong bata aga pa na naglakat ugaling gilagas ni Marlon Bibuso kag pagkatapos ginpasakay niya sa iya motor pilit kag dito ginimuslan sa kampo sa Mariguen nga lugar kag gibiyaan niya nga dugon kay nakakita sing bata nag-report sa barangay nagambal nga may bata to nga way na pangibabaw ginrape ko to kag ginlabo-labo pa kay maperting dugo o nagkala-deform nga sining nawong sa lampos ng bato. Animal kasi tao. Barangay official during the time action art nga patay na ni. O galing kay sang ila sini nga pagdala sini kay nagabot man to kapulisan kag ate layo patugodaan pagabot sa pulis pila pa ka oras pa gin karga sa mobile unit sa Con Mobile Patrol and Rescue. Pero sa tunga-tunga pa lang diri na yon sa may Barangay Jerusalem
nga ginagyan ang bata nakabugtaw kag waras kag nagsala-sala siya kag dito amat-amat nga na istorya sang mga barangay official kag nagaparugid gid kung sino ang naghimo sa iya sa paghimulos kag insaysay naman sa interview sa kay Police Corporal Jennifer Tenerife sa Women's and Children Protection Desk nga ang ulihi lang niya nga nabatyagan nga pagkatapos nga gisulod ang kinatawo si ni Marlon Bibuso siya kinatawo ang paglampo siya sa bato kag wala na dayon siya sa pangalibutan. Animal klase tao, no? Makon mo na tumba ko no sila yan na igo ka foot race. Bako na kabutigon klase tao ni. Ati binuti kinaya action art kay ina talaga isa na sa bata sa kay Kagawad Saldi kay Heidi Salivia, Kagawad Heidi Salivia nga chairman sang Family and Women's Concern sa Barangay Magsaysay. Kag na interview naton nga napalayag ba naton sa aton sa pagdulo sa mga balita. Sige. So, amo na action art kay ginahultuhan to naton diri pag-abot niya ang payag ni Mayor Bading Escalante sila niya ayon niya kuno tani ngay parada sa Cadiz. Di mapanitan na siya sa Cadiz eh. Oo, kag nason papilahon lang kuno mga tawo bla. Bao. Kag kondisyon lang nga kusi lang skilid kusi. Hindi niya magwanta gurong kusi bagyan niya. Madala yan isa kusi nga tong ato ganing giputos na ganito dumduman mo to gin kuan man daw gin rape di bala sa may barangay Luna nga gisudlan pa sang tubo ang kinatawo sang nagaobra sa cellphonean to pag nakop siya to sang pulis gin file ang kaso giputos na gigayto gatangso pag ulo sa tapungol sa mga tawo tinunto na gin animal lagi killer kay imo killer pang imo nga bansag da. Killer pag inibansag ya gali kaya mo tong kapon sang ilat to panbalay magtawag di gali siya din si killer. Amo na gali agad. Ti siguro proud pa na siya katawgon siya kaya mo na ganing gusto ya tawag siya killer. Tika kita to ya gali sa magtimbang ya botkon. Nga killer. Grabe no. Amo na nga identity action. So far kamo na mabalanta ni karon kun daloon na di kay gapagabay to bisan si Mayor Bading Escalante na pagabay gito sa provincial command nga kung pwede madala dire si Marlon Bibuso i-custody sa siyudad sa Calisapina pagin ka mga further investigation regarding sa mga nagligad pa nga mga krimen nga minor de edad nga matagin patay kang ilampusan man kang bato. Paling mga balita nato direkta siyudad sa Calis para sa action hotline ona sa way makatiwas si Action Roger na utod ang linya niya. Action Hotline. Salamat gid by the way kay Action Roger Gotib direkta dira sa syudad sang Cadiz sa pinagka-latest karon nga update. Now, ini kon mapamatud-an nga sa tong sa isa pagid nga kaso o rape pagid nga kaso sa Cadiz, siya man ang naghimo sang krimen. Ini malalaman niya gini. Ay ka-animal gid. I'm sorry no, pero sakit ya batyagon nga muna mga minor yang target ya. Ang mga inosente nga mga kabataan, amuya, ang ginabiraya, ang ginapamataya. Action Hotline. Tigsado, gikabutigon, kita mo naman to sa pamangkot, talain-lain ang alibay, ang kalayo, gidbla. Karon ng bata, ang 13 anyos, nga biktima, hambalon mo, nagbinutig, gaway nga ang madumduman, ginpilit siya mo nga masakay. Ay, kanami. Iparade guro na ni Mayor Bading Escalante, may kon mapuslan nga tulutunto ka. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Kasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Mga tupiko karon nga aga karon na lang sa Aksyon BBB program. Kay Jan Acosta, Jan, may agad na sa imo kay Wilma Cabarles. Good morning man, kag Kagawad Melchor Baraw Karumbinis sa Barangay 1, Banwasang Hinubaan. Action Hotline. Ayos mga reaksyon di grabe paring basti, sige namin nito puro, to sila sang ginreklamo mga pulis kag may strobla, mga mahilig sa paghimo sa hindi amo. Action Hotline. Yaling way na ko tiyempo, Dr. Alfred Mangostin Choco, mo rin ginare-remind na lang sa inyo, damo ini sang flavanols, nga magabuligid para maayo ang kondisyon sa aton utok, especially sa kabataan, kag may mga edad man. Nagabuling ka magnaming daloy sa dugo. No? Amo na ang isagid ka importante, nga ginapabugal sa Dr. Alfred Mangostin Choco, magluwas ka namit ang sabor. Man, ini pahawan ba na, no? Sang mga linya o kung na ginagyan sa atong dugo, kaugatanta, parang nami ang supply, no? Ang bata mo sa eskwelahan, smart, ang ginakabarakan sa may maedad na nga pagkamalipaton, ti matagan solusyon ina. Action Hotline. Ano pang ginapangita ninyo? Mag-Dr. Alfred Mangostin, Choco ka na. Huwag na ta tiyempo, diri sa ato na pagpangalagad with Aksyon Henry Spulgar sa technical side, backup, si Aksyon Dorel Cabato, kag Aksyon J.M. Baikin. Ako naman Aksyon Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.